Anong trending subong? Anong viral? Ang sona. Kay man, bongga ang outfitan. Pero, isagid lang pinakabongga, glamorosa, si VP Sara. Wala na sa iba. Tahom. Amo na ng mahambal kung komento ko, tahom. Period. Pero, may ara diya sa mga ongo nga kon makakomento daw sila ang insakto. Kani subungan mo ng aton punto por punto. Partido PPP pongko plastar pamati kay may pongko yun naman kita. Para sa aton, kita ay nag-appreciate sa ginapanghimo nila. Kaya suportado naton sila. Pinakasimple, may respeto kita. Pero may ara sa iban nga Pilipino, wala labot bastos. Lang. Gaminango pa sila. Kani, hindi sila kapugong sa inang komento. Are, isa-isa huntang duha ka komento sa mga tonto nila. Una nga ungo nga komento. Ginawang entertainment ang public service. Pwes, nunoy ako may pamangkot sa imo. Wala ka gyapon ka move on. Hindi mabato ng kaperdihan. Lego himo sa upod ninyo. Himo sang upod ninyo kay biskan gaminango proud pa. Manang pagka-bitter ninyo, may forever. Bitter sang una, bitter kagapon, bitter subong, hasta buwas bitter gyapon. Abi untating pagka-bitter kay manggaminango na kamo undangin nyo na. Ikaduha nga ungong nga komento. May cosplayer pala dito. Ang cosplayer, atong ga costume sang Dragon Ball Z. Ang cosplayer, atong gahadukin ang munang cosplayer. Pero ina nagsuksok sang Bayo, sang Bagobo tribe, sang Mindanao. Sa impormasyon sang wala nakabalo, Bagobo tribe, sang Mindanao ang costume nga to. Kay man, ang inyo, minango ang inyong komento. Gani, anong inyong tribo? Tribo pabobo? O kung tribo ginago? Magbilib ko sa inyo, kain man sang nagsabwag sang kamanguan, baw. Naghomlad ka mo banig para tanan masalo ninyo. May mga taho nga may iniskwelahan, may tinapusan, pero ignorante. Kanugon sang iniskwelahan. Gaminang mo, kay lain ang ila ginapatihan, kag asta subong, hindi mabato ng ilang kaperdihan. Amuning mga taho nga buhi pa pero brain dead na. Oo, amuning nga klase taho ang buhi pa pero brain dead na. Gani, Diyos ko, bugaye sila, palihog, bugaye sila para makasandad, kag makita ang kasanag nga ginapangita nila. Pero para wala durog mo, kuhaan na lang sila. Kuhaa kay man akong nabudlayan sa sitwasyon nila. Thank you.